Maayong hapon, Negros. Kini ang DJcast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Hope din nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag subong batian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag iyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. May confirmed ASF case na sa Negros Oriental. Checkpoints para sa nagasinulod ng mga baboy kag pork products sa Negros Occidental nagapadayon. Napulo ka mga ginaligar katapos ang NPA patay sa separado nga mga encounter sa Negros Island sa weekend. NGCP dalakip sa mga ginaplano pasakaan sa kaso ni Mayor Abby Benitez. LPA sagwa sa Philippine Area of Responsibility posible maging isa ka super bagyo. Kag sa good vibes masobra sa 3,000 ka mga inasal nga manok dungan nga sugbahon sa Bacolod Chicken Inasal Festival. Tinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sagwa sa Philippine Area of Responsibility ang may posibilidad nga maging isa ka super typhoon. Ang bagyo nga may international name nga Moar ang ginalantaw nga may posibilidad nga maging isa ka super typhoon. Yari ini karon sa 2,330 km east ng Mindanao kag may kabasugon nga 130 km per hour. Padayon nga nagahigop sang puwersa si Mawar gani posible nga ini ang maging isa ka super typhoon sa madason nga inadlaw kag magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes. Kung makasulod na sa PAR, tawgon ini sang pag-asa nga bagyo nga si Betty. Ang pagsulod ni Betty ginalantaw man nga posible panugod na sa maulanon nga panahon sa Pilipinas. Sa subong ginalantaw nga posible ini nga hindi maglandfall. Wala pa sang epekto ang bagyo sa lakat sang panahon sa pungsod. Ang southwesterly surface window ang magadala sang ulan sa western section sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Posible man ang local thunderstorm sa iban nga bahin sang pungsod. Sa number 9, hindi lamang ang Sineco ang luyag sa karumpasakaan sa kaso ni Mayor Abby Benitez. Luyag sang alkalde nga ilakip sa class suit ang National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP. Plano karon sa alkalde nga mag-hire sa private lawyer nga amo ang magahikot sa iya pagapangunahan nga class action suit. Pero hindi lang sa Central Negros Electric Cooperative ang ilakip sa igapasaka nga kaso sang alkalde kundi pati na ang National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP. Para sa alkalde dapat may manabat sa sunod-sunod nga mga power outages humalin sang Abril nga nagresulta sa pagkaguba sa mga electrical appliances sa mga konsumidor lakip na ang iyang personal nga conditioning unit sang alkalde. Ginpahayag sa ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga hindi sila ang dapat basulon sa tinalikdan nga power outages kundi ang NGCP nga nag-aako nga nagkadiferensya ang grid tugaman sa pag-disengage sang pila ka mga power generator sa panay. Pero gipahayag sang alkalde, ang Sineco ang ginabayaran kag dapat may responsibilidad sa mga konsumidor ilabi na kung magluntad ang brownout. So si Sineco malagas na sa NGCP. No? But then we can, depending on the suggestions of lawyer, do we file against Sineco? Do we file both Sineco and NGCP? I think I'll leave that up to the lawyer to make the decision. But nonetheless, ang akon lang niya is ang ato nga ginabayaran nga bill na kuryente is with Sineco. So sila anay lagsod ta. So there is what supposedly a protection system. That protection system did not function. Sa number 8, wala sang kaso nga sexual harassment ka na-file sa talatapan sang Provincial Legal Office. Inisuno kay Attorney Alberto Nelias Jr. sa tunga sa nagwa nga report nga may ginaaligar, ginareklamo nga isa ka empleyado sang probinsya sang sexual harassment. Ginasiling nga ang insidenteng natabo sang panahad sa Negros Festival. Kung sa diin, ginaligar nga isa ka empleyado nga nakainom ang naghikap sa isa ka babae nga supplier. Ginasiling man nga may mga anay misbehavior man ang amo nga empleyado. Wala sang may reklamo nga na-file ang mga biktima bangod sang kahadlok nga madula ang ilang nga mga trabaho. Suno kay Nelias, wala sang ni isa ka sexual harassment case nga na-file sa ila talatapan. Ang kasubo nga mga reklamo kung mayara gidman ang ginapatuhoy sa Committee on Decorum. Na wala pa kami sir nabating na complaints. Kung inaaral na sa inyo jurisdiction ng mga kaso?
Ina siya sir, based sa aton civil service rules, ang gahandol sina sir kung may ara man gid sir no, ang aton committee on decorum bala sir ang CODI ng province. Although nga allegedly hindi capital employee ang Complainant. As of now, no, ma'am, di ko ma'am ka-comment, ma'am, no? Kaya dahil wala kami may nabaton na complaints. So, wala pa coding, speculate. create, ano ba? May coding kita, sir. Ang aton chairman is si Miss Libay Alarcon, I think po lang. Sa number 7, apat ka mga kaalyado sa Asenso Bacolod na tagaan sa posisyon sa syudad. Ginpahayag ni Mayor Aldi Benitez nga ang apat sa mga kaupdanan nila nga napaslawan sa piniliay ang nagpabutyag sa interes nga magserbisyo sa Bacolod. Gani, natalang natagaan sa consultancy role. Sanday, anay board member Patrick Lacson para sa traffic. Sa social services programs naman, si anay Councilor Sonia Verdiflor kag mangin kaupod sang alkalde si anay Councilor Homer Baez sa isugid mo kay Mayor nga programa kag si anay Councilor Bart Orola sa Markets and Slaughterhouse. Sang Mayo 10, nagtakop na ang banning para sa mga napiyerde nga mga kandidato nga pwede magserbi bilang political appointees. May bigger role naman nga natarana para kay anay councilor sa distrito suno sa alkalde. Mas Soriano yung kami. I think Mayara man siya. so there, she might have a bigger role. Like what, Mayor? Ha? What bigger role? Bigger role. masipian. I thought because Soriano, I love you have to sit down and talk about it. Sa number 6, mangunguma patay sa ginluthang sang ginaligar katapos ang New People's Army sa Gihulngan City. Patayng 47 anyos nga mangunguma matapos siniginluthang kahapon sa mga ginaligar katapos ang New People's Army sa Barangay Kalupaan sa Gihulngan City, Negros Oriental. Ang biktima mo si Eduardo Balansag, suno sa PNP. Yara lang siya nga balay si Balansag sang mag-abot ang duha ka mga persona. Ila ginistorya ang biktima kag sang mag-abot ang duha pa nila kakaupod, ila na lang gileon gintiro si Balansag. Na lagyo pa suno sa pulis ang biktima, apang liwat niya gintiro sang duha ka mga kaupdanan sa mga sospek. Silang nagpakilala nga mga NPA matapos ang pagpaniro. Ginahibalo pa sang PNP kung anong motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, Barangay Tanod sa Talisay City, patay sa pagpaniro. Patay ang isa ka barangay Tanod matapos sila nga giluthang sa highway sa barangay Efegenio Lizares sa sudad sang Talisay. Ang biktima mo si Dennis Tribaco na taga barangay Zone 10. Sa investigasyon sa PNP, sakay sang iyang motor si Tribaco kag padulong kuntani sa sudad sang Silay. Sang siya ang gintiro sang wala pa makilalaan nga mga sospek sakay sa motor. Parayon pang investigasyon sa PNP sa motibo sa krimen. Wala man makahatag sang statement ang misis sang biktima suno sa pulis. Wala pa man sila sang identity sang duha ka mga sospek. Sa number 4, pagtala na sang 279 million pesos nga pondo nga para sa furniture and equipment ang ginpatpat sang katapo sang konseho para sa 8 ka mga proyekto. Hindi para sa Mayor's Office ang masobra 279 million pesos nga pondo nga manggikan sa 4.4 billion pesos nga loan agreement sa Bailo. Ginpatpat ni Councilor Al Victor Espino nga ang pondo ang gintala na para sa furniture and equipment sa 8 ka mga proyekto. Nalakip diri ang para sa iga-construct nga legislative building nga may 85 million pesos nga pondo. 5 ka mga mini hospitals sa 5 ka mga barangay nga may 65 million pesos nga pondo. Furniture and equipment sa iga-rehabilitate nga Old City Hall sa 27 million pesos. City Health Complex nga may 30 million pesos nga pondo kag Bacolod City Warehouse nga may 10 million pesos nga pondo. Nalakip man sa budget para sa furniture and equipment ang 12.2 million pesos sa City Engineers Motor Pool, Recovery and Recycling Complex kag Eco Park sa Barangay Felisa sa 47 million pesos, kag improvement sang Tree Park sa Barangay Alangilan sa 3 million pesos. Ginklaro man ni Mayor Albi Benitez nga ang 2 million pesos nga pondo sa ginakaayong nga Mayor's Office ang hindi lang para sa mga puwertahan kundi nalakip man ang mga bintana kag iban pa. In recent light, there have been misconceptions about the lump sum appropriations sa furnitures halin sa atong sa loans. Now, there have been misdeclarations and I think may damong wala na kaintindi bahin sinibat.
Sa number 3, napulo ka mga ginaligar katapos ang New People's Army ang patay sa separado nga mga engkwentro nga naglutad sa isla sa Negros sa weekend. Napulo ka mga ginaligar katapos ang New People's Army ang patay sa separado nga mga engkwentro sa isla sa Negros ang Sabado kag Domingo nga adlaw. 5 ang patay sa serye sang engkwentro sa barangay Quintinremo sa Moises Padilla sang Sabado. Inang resulta sa combat operations sang 62nd Infantry Battalion sa ginaligar kalakasan sang NPA sa lugar. 2 sa 5 nga napatay nga mga rebelde ang nakilala nga sanday Evelyn Marin kag Juliben Ramirez. Samtang 4 naman napatay sa engkwentro sang kahapon sa barangay Trinidad sa Gihulngan City. Inagresulta sa pursuit operations ang Army sa ilang nakaengkwentro sa Moises Padilla. Magluwas sa 4 ka mga patay, may 2 man ka mga NPA members nga nagsungka. Isa man ang napatay sa nagluntad nga engkwentro sa barangay Kaliling sa Kawayan sa tungas ng 15th IB kag mga rebelde. Wala pa makilala ang napatay sa Kawayan, kasubong man ang mga napatay sa Gihulngan. May mga armas man nga na-recover ang militar sa separado nga mga engkwentro. Sa number 2, nagdangat sa 4,000 ang mga ginreport na patay nga mga baboy sa May 19 nga report sa Provincial Veterinary Office. Sunog kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, nalakip sa dato sa mga nagkalamatay sa hag cholera, heat stroke, pneumonia, kagiban pa nga masakit. Dugang pa niya ang 4,308 nga mortality as of May 19 nga report, nagalakip sang yadtong mga ginihaw kag emergency nga ginbaligya bangod ginkabigman ang mga ini nga apektado sang masakit. Ang Banwa sang San Enrique ang may pinakamataas na ginreport nga mortality, 1,800, Bago 838, Valladolid 576, Pulupandan 315, La Carlota 247 kag Pontevedra 230. Wala man ginadula sang probinsya suno kay Limana ang tad nga may African swine fever sa Negros Occidental. Pero ang resulta man lamang sang laboratory test ang makapatod sini. Padayon ng disease surveillance ginapaabot sa sini nga semana ang resulta sang lab test. Isa sa mga kabudlayan nga ginaatubang karon among pagdispose sang pila ka mga mangunguma sang patay nila nga baboy. Mayara sa mga nagahaboy lamang sini sa suba nga kabangdanan man sang paglapta pagid sang masakit. So nakita natin sa datos nga San Enrique, Valladolid, Pulupandan, no? Kay tungod nga arada ang lowland, no? May mga tubigon, no? So amo na siya nga dating ang pag-spread sang virus. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kumpirmado na nga kaso sang ASF sa isla sa Negros, hindi matapos nga magpositibo sa ASF ang baboy sa Dawin, Negros Oriental. Sa Negros Occidental naman, masako ang pagbantay sa pagsunod sa mga kasapatan, ilabi na sa mga baboy sa mga banwa kag syudad. Yaring report. Sa La Carlota City, antes makasulod sa city proper ang mga panel van, ginausi sa anay sa Taga City Veterinary Office ang karga. Hindi abi pwede makapasulod sa mga naihaw nga mga baboy sa syudad. Kabahin ini sa biosecurity measures nga gipatuman ni Governor Eugenio Jose Lacson sa tanan nga mga local government unit. Kundi ang ginaihaw ang baboy, dapat dira man siya ginabaligya kag ginakonsumo. Check na mo tapos tricycle may mga dalada bi kon kwan ginahimo namon kon Tricycle, ano pagid? Panel van? mga panel van, mga private kisa kung suspected ginaano na namon parahan na lang. 24/7 ang bantayanay sa mga checkpoints. May na-intercept na ang team ng City Vet sa La Carlota nga baboy gikan sa Ibi Magalona. Ila ini gin-eskortan pagwa sa syudad kay malaba ini kuntani sa ilang nga syudad. Hindi mag-liver nila Lakastilyan na Kabangkalan. Likot hindi gid pwede sir nga magano ka Lakarlota ay Beligya hindi gid pwede. Oo. So pabalik sila sir. Matabo to din. Kundi ginana mo pabalik. Sa uli. Wala mo balik. Pero picture na ko naman nakuha ko na mga patiti sa record. Yung sunod pa namon liwat kagin pa hasta magwa gito sa salayon sa escortan makagwa. Sa checkpoint area, may nabutang nga mamultahan sang 5,000 pesos kutob sa mga nagahaboy sa patay nga baboy sa suba kag irigasyon, mga nagabaligya sang nagamasakit nga baboy, kag pagpagwa sang baboy sa cordoned area. Kabahin ini sa mga safety measures nga ginapatuman sa probinsya kontra ASF. Kada LGU, may kaugalingon nga mga checkpoints sa dalanon para sa mga nagasinulod nga kasapatan. Kahapon, nagwa ang resulta sa Bureau of Animal Industry nga may baboy nga nagpositibo sa ASF sa barangay May Tubig sa Dawin, Negros Oriental.
Bangod sini, napagwa sa executive order si Mayor Galicano Truita nga nagaban sa pagsulod kag pagwa sang baboy kag pork products sa Ilabanwa, pati na ang kaling ukon pagpatay sa mga baboy sa duha ka mga purok sa barangay May Tubig matapos kami nagpositibo sa African swine fever sa among nga barangay. Kutob sa mga baboy sa sulod sang 500 meters nga radius, ipapatay man. Wala man anay ginatugutan sang Banwa ang pag-ihaw sang baboy. Sunod sa Provincial Vet sang Negros Occidental, bangod sini, automatic nga ginaban ang pagsulod sang baboy kag pork products halin sa Negros Oriental. Hindi na kinahanglan pa ang executive order sang gobernador. Ginatugyan na sa mga LGU ang pagpabaskog sang pagbantay sa ilatag sa ka mga borders. Kag sa Good Vibes, masobra sa 3,200 ka mga chicken and asal ang ihanda para sa record-breaking nga longest grilling sa Bacolod Chicken and Asal Festival. Yari ang report. Sa The Upper East, hiwato ng balantayan nga longest grilling sang chicken and asal sa Mayo 28, lasay sang gabi. Gani ginapaabot ang pag-inaso sa mga parilyahan nga magalaba sa masobra 320 meters. Suno kay Councilor Celia Flor, may 1,600 ka mga chicken and asal meal nga iga-subsidize ang syudad para sa mga non-government organization. Charitable institutions like the St. Vincent's Home, Bacolod Boys Home, Girls Home, SDC, ang ato mismo nga Social Development Center dira sa may lapit sa police station, ang senior citizens. Sa kabilugan, may masobra sa 3,200 tanan ka mga chicken and asal ang igahanda para sa record-breaking longest grilling activity. Sa North Capitol Road, ang opening ceremony kundiin mayara sang beer tasting kag pairing para sa inasal nga manok sa Mayo 26. Maga-paindis-indis naman ang mga kabaranggayan sa Cookfest sa Manukan Country sa Mayo 27. Mga ilang kita pasaylo sa motorist, but at the same time, this is all for Bacolod City. Kag magsinadya kita and this. Mayara sang road closure sa 3 ka mga festival sites, kag nakahanda naman ang 596 ka mga security personnel halin sa Bacolod City Police Office para sa pagbalik sang 3-day festival sang syudad. So ipalabuto naman taninik nga kapistahan sa Bacolod nga weekend. Timing no, kay weekend kag hindi sa ako ang tanan wala man klase. For sure damo bisita. Kagkabay pa, hindi namang igo ang bagyo. Isa pa lang balantayan man. Kagabi mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.